Aton sininga we have si Executive Assistant Ernesto Pinida. Sir, evening, live to Action Radio, Bacolod, Action Brian Morden. Mayong gabi man, Action Brian. Sa kapamati, sining programa, wiring line, mayong gabi sa inyo. Salamat, good sir. No? Pag-intindi ko sa Bacolod, di sir, do may timbangan ng bayan kita diri sir, no? Oo, Action Brian, no? Sa tatlo ka major markets natin, ang Burgos, Libertad, Intermarket, may ara na hindi lang timbangan sang bayan o kung ang kiluhan nga ginabutang sa tatlo ka market, kundi may consumer welfare desk gitna, yes. No? Kagati ara na siya sa pertahan sang mga merkado, pareho sang Libertad, diri sa Libertad Street. Ang dito sa may Mabini Street, no, nga lapit sa Karnihan. Kag ang sa Burgos Market diri sa Hilado Street may ara na da nga kiluhan, kag dito sa Isdaan ito man dito. Kag ang sa Center Market ara sa Center Aisle. So hindi lang kiluhan kundi may personnel na assign sa mga tatlo ka merkado. Kag sida na sila ga pungko para magbantay kag makuha nila ang mga reklamo sa mga consumers nga nagabakal sa tatlo ka merkado, no. Kaya dayon ginadirekta kung anong mga complaints, ginadirekta na siya dayon pasaka dito sa aton mga market supervisors, no. Para ma-aksyonan kung ano ang mga nagakaigo nga mga concerns, no. So ang tawag naton nga consumer welfare desk, no. So dire sir, since nga nag-start ini, may ara na gid man sang nagreklamo nga ano bakla niya to nga kiluhan, kulang gid man sir, may ara na. kadamo na sa mga reklamo kag ginaksyonan na dayon sang aton market supervisors, no. Kag kung daw tama nagikarampan amo na nga ang City Legal Enforcement Team kag ang aton nga Market Coordinating and Monitoring Task Force ginaupod na sila sa pagkandak sang massive nga checking sa tanan nga mga kiluhan sa merkado, no. So may mga regular schedules pero sa aton ibalaan nga ang market inspector lang ang market supervisor amo ang maka testing sa mga kiluhan, no. Kag ang representative sang aton nga revenue inspection ng miscellaneous services office, ang city treasurer's office, amo lang ang mga personnel nga authorized to conduct sa no, sa pag-testing sang ang weights and measures sa mga businesses no. So there is a ano na siya ng built-in na siya nga ulbrahon, no, sa aton nga treasurer's office kag ang upod sa mga City Legal Office kag ang task force sa merkado sa paghatag aksyon kung may mga complaint nga palabot Action Bright. So diri sa aton sir kay according diri sa Republic Act 11706, no. Sa report diri kung daw usual na ginman or twice na siya nga nakasala, may ara sang ano tawag sina suspension or idulaon ang permit niya. May natabo na diri sa aton sa Bacolod sir. Ati kung aksyonan dayon ang mga concerned vendors daw na block man. Dayon kung nadumduman naton sa muna nga massive nga aton nga operation nga tanan gani hasta ang actually Action Bright ang sa sulod merkado ang mga kwandra, ang mga tinan daw hindi mawarningan siya sa market supervisor daw natahap na siya. Ang kalabanan nga nag-practice ang amuna ang hindi finance, ang hindi awardees sa mga public market sa major market. Ang kalabanan sila ang nagalibod na ang vertical nga galibod, no, kag especially sa quotas kung mag-season kag sa sagwa sa merkado, no. Kasi kung sa merkado sanksyon sa dayon sa opisina sang sang market supervisors kag sang treasurer's office nga pwede na ang iyang lisensya at the same time hindi na siya maayo nga businessman in good standing. So
pwede gani nga hasta to the point nga may ano gid siya marabot hasta iya awardee Mhm. ang right nga makabaligya dira no. Aha. So kung ano ang problema bala namon action right Mhm. kay ang complainant bala hasta lang siya sa mag-complain. Aha. Hindi siya bala nga sige nga Sustainer. ipalabot gyud dito sa babaw no sa may market supervisors. Mhm. Mhm. Kay may katahap ang aton nga iban nga mga complainant Mhm. nga magsagad gid siya reklamo doon wala gid ginatagaan tiyempo Mhm. nga ipadayunon ang iya nga complaint. Oho. Mhm. That's why hasta lang sa recording kasi ginatagaan warning dayon ang tag-iya sa mga balagyaan. Mhm. Pero basta gani awardee daw may katahap na May siya. katahap na. Ang kalabanan da mga ano bala nagalibod no galibod sa persikol Mhm. ang ibang galibot lang nga ano kasi nga sa isda no na ano kung mga talipapa abi nga hindi malabutan Aha. sa regular nga inspection sa Aha. kiluhan kaya wala sang ano sang timbangan ng bayan sa ina nga mga area. Aha. That's why daw ligwa sila sa paghimo sina no siyempre. Aha. Di ba may mga calibration, mga kamo gani, sir, no? Every ano na siya gani, sir, calibration? Ang calibration supposedly sa mga sa mga kiluhan every 6 months gina siya Oh, okay. gina-testingan, gina-calibrate siya, ginasilyuhan siya para makita man naton gag nabutangan sticker sa kung saan ang date sang pagkandak sang sang o kung pag-calibrate no. Kay balan mo tungod kay spring siya nagaluya na siya mo. So, i-calibrate na siya na mag-itsakto naman liwat ya kilo. May mga cases nga hindi na siya ungod. Kaya tungod spring galuya, si maligwat na iya nga kilo. So, pero every 6 months kinanglan, that's why ganit sa consumer man. Nga kinanglan na vigilant man ta sa pagtanaw sina. Nga kung ang schedule sa pag-anobi at sa pag-calibrate, na nabutang na damo sa sticker ireklamo dayon ang ikusyon ang mga vendors nga muna nga tikinanglan ipa-renew yan na o kung pwede sugil dayon direkta sa consumer welfare desk para makalabot sa market supervisor para nga pwede na siya makumpiskar no o kung obligahon nga kinahanglan calibrate gid ang iyang kiluhan. Sige. Ang mamala ng amon, sir, kiti kabalo ka, sir Erning diri sa aton sa Bacolod, damo di merkado aside sa 3 ka merkado mo nga ti daw dalagko man nga mga merkado like Sumag, Estefania, may Granada kita. Daw mo na abi ti ang kung isa may reklamo gin man galing kiti amo na ang mention mo kay na hanggang reklamo lang way naman ginasustiner. Ang Kwan Action Drive, ang mga satellite market, gindevolve na siya sa barangay. So meaning, ang pag-administer sa mga satellite markets, ang barangay na. So kung may mga complaint sila dito sa satellite market, dito na diretso nila sa barangay. No? Kaya ang iyatong city, diri lang sa 3 major market. No? Oo. So pero kung nagliligad ng mga binulan, yakandak kita sa massive nga operation para sa kiluhan. Nalabot naton ang tanan niya mga talipapa at tanan ng satellite market. No? Kaya gina-encourage nga kinanglan before pa lang makadto, dalon na nila dito sa Revenue Inspection and Miscellaneous Services Office sa Old City Hall para i-calibrate ang ilang mga kiluhan. Kasi sa consumer, kinanglan bigilan kita lang taon ta kung may silyo ini siya o kung may silyo pag may sticker na butang da kung ano nga date da naton may talaan kung ang kiluhan bla nakaagi na no na calibrate tinatistingan kung insakto ang iya nga timbang. Kung wala kani ireklamo gid ayon kapin pa kung wala ini siya masilyuhan meaning wala ni siya makalibrate. So tungod kay spring siya wala ta piho kung ang iya nga kilo insakto o kung hindi. Yes, correct. That's why kinanglan kita man nga consumer. Kita magbakal ta, antes ta magmakal, kinahibalo nato na yung ginakiluhan. O kung sa takos, lang tayo na naton kung nibla ang sure yabi nga 1 meter kasi kung may utod na. So kinanglan kita vigilant man ta sinak no. Sa takos kan sa kilo. Okay. Ang ako nga ni sir nga ang ako nga ni ginaayo basi nami bala kon may ara ya sang
ng digital na lang tanan-tanan nga kiluhan bala kay dira sa digital makit-an mo gid kung pilang presyo nga baklon mo kay kung isa sa ining daw ka manual lang, kung isa daw lapaw gid ang papresyohanay sa mga utod nga nagabaligya o pa in fairness lang sa maayo Sir Erning ano. Oo. Kaya given ang digital action bright, kinanglan, makalibrate man na. Celebrate man. Matisting gina, kinanglan, tistingan gina siya. Mm. Kaya kung bisa may mga digitals man niya, may defective na mo. Oo. Correct. Kung defective siya, tiyo mo na, gina na siya, ginapakayo o kung ginakumpiskar. Mm. Ang lain ng action drive, may iban niya ginabiskongkar, ginilay ang ila kiluhan. Oo, Tuntun nga, gid di kung gisa sang nadakpan nato ng iban, tag Aha. 1/4 gani action drive mo, ang diferensya, Mm. o kung 200 grams, Aha. iban 150 grams, di ko nang tres na kung sa isda, abe, magbaligya sa 200 ang kilo, ang 1/4, sinati 50 pesos, kina ang difference. Yes, grabe no. Ti imagine mo na. So meaning, kinanglan, kita nga mga manugbakal, kinanglan, alerto man ta, Alerto no? gid. Nga kinanglan, lantawon ginaton. Mm. Kay once nga ginapabayaan na naton, gina-tolerate pa na, nga sila mag-practice ang kasubong sina. Aha. Pero kung alerto man tabi, lantawon ta, pagkabalutan, may reklamo ta. Kaya kung wala sa may nagreklamo, kabudlay, Wala gid. ito lamang lang kabilog ang personnel ya nga Inspector. hindi na ya all the time ya nga gatabid sa manugbakal kay lantawon kung saktong ginabakal. Husto. So meaning kung ang isa na ang kiluhan kag ang takos nga tinan ireklamo, Mhm. ang quality sang ilang nga ginbakal kung hindi maayo, Mhm. pwede man ireklamo sa consumer welfare desk, Oh. no? Kag yun ang attitude sa mga vendors Mhm. towards sa ilang nga manubakal kung hindi maayo, Mhm. ireklamo na ton. Mhm. Para nga matagaan warning, Correct na. Mhm. no? O action bribe. Sige. So, ang ina, pamintahan na siya. ang Correct gina. Amo ina ng pangdaya sa kiluhan. Pag din, wala siya, ng pamintahan. panunto gid. Iban. Panunto. O, panunto eh. So, pwede kinalama ko sa Aha. Tsak. pwede, kung malingan sila, kung masanksyon, sa ilang nga diretso sa Oo. pagbaligya sa mga merkado. Aha. Sige. With that, sir, salamat kasi mga serbisyo. Mayong gabi kang mabuhay ka, sir. God bless ato. Mayang gabi, anak yung bahay ka mag-white. Action firing